Inen Digicast Negros 10, ang top 10 nga story sa Negros Island region ng Amon igadulong sa inyo. Kagyari na ang top story subong adlaw, Nobyembre 6. Vendors Plaza, ginakawatan, insidente ginausisa na sang City Legal Office. Lalaki patay sa pagpaniro sa Silay City kay nasangaga. Traktora nahulog sa pangpang sa Bacolod, driver na pilpilan, patay. May mga barangay sa Lacasillana kag Canlaon City nga naka-eksperyensya sang ashfall. Kag sa Good Vibes, Enriqueta Montilla de Esteban Memorial High School sang Pulupandan. 8 na kabes nga ning kampyon sa Fancy Drill Competition. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Marse nagapalapit na sa Northern Luzon kag gina-forecast nga magalandfall buwas. As of 4 a.m., yara na si Marse sa 295 km east ng Tuguegarao City. Cagayan kag may kabasugon nga 150 km per hour kag pagmagmadlos nga 185 km per hour. May pila ka mga lugar sa Northern Luzon ang ginpaidalom na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 kag 2 bangod sang bagyo. Si Marse ang mahimo nga maglandfall sa vicinity sang Babuyan Islands o kon northern portion sang mainland Cagayan sa buwas sa hapon tubtob Biyernes sang kaagahon. Gina-forecast ang pag-asa nga ma-exit na sa Philippine Area of Responsibility si Marse sa Biyernes sang gabi. Sa number 9, ginapaabot ang pag-ayos ng public transportation facilities kag services sa 6th District kasunod sang groundbreaking nga ginpatigayon para sa transport terminal sang Banwa sang Candoni sinigid lamang. Ginpamunuan ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson ang groundbreaking ceremony upod ang lokal nga opisyales nga ginpangunahan ni Candoni Mayor Ray Ruiz. May masobra sa 631 ka square meters ang floor area sang igatukod nga terminal naging punduhan sang Negros Occidental sang 20 million pesos. Ining napahamtang sa Barangay East, malapit sa New Candoni Public Market. Magluwas sa mga public toilet, mayaraman sang lugar nga sarang marentahan. Ginsiling ni Governor Lacson nga wala labot mga labing mabuligan ang transport needs sa mga pumuluyo. Magapasanyog man ini sang economic activity sa lugar kag magahatag ligwa sa pagsanyog man sang local businesses. Sa number 8, isa sa mga priorities sang probinsya mong pagpatukod sang 5,000 capacity nga evacuation center sa sulod sang Panaad Park. Ini suno kay Provincial Administrator ni Frando Diaz kag mayara man na karon sang probinsya sang plano para diri. Ini mangin isa ka 5-story dormitory building nga ipahamtang malapit man sa PDRM Emergency Operations Center. Pero ining mangin dual purpose bangod sarang man ini maggamit sang mga atleta kaangay kung may mga dalag ko nga sports events o kon mga training. Nagakasayran nga mangin multi-purpose ini suno kay Diaz. Ang kada building na nagalabot sang 50 million pesos ang maka-accommodate sang mga 5,000 ka mga tawo kag mayara sang kaugalingon nga mess hall. May mga banyo kag dormitory suno kay Diaz. Mayara sang savings nga sarang maggamit ang probinsya para sa unang module suno kay Diaz. Kung may napulo ka building nga igatukod
ginalantaw nga hindi magaigo sa lote pero ginalauman sa probinsya nga ang mga nagabaligya damlag pa sa nga lote nga kung mahimo ang mga empleyado nga tag-iya willing nga mag-swap sa duta man sa probinsya sa manayaw-sayaw sa barangay Mansilingan. Kabahin na inis ang pagpanghanda sa probinsya sa tion sa nga emerhensya, labi na nga kung mag-igo ang kalamidad. Siguro nagambal na i-prioritize and we already have the plans, no, regarding that, no. Kita pa lang sa karon dito guys inyong plano. That will be a dormitory, ng mga 5-story dormitory for our evacuation, no. And again, hindi na siya for evacuation, dual purpose, no. This will also be used for our athletes, no. Kung may ara kita ng mga trainings, they can use it. Kung may ara kita mga hosting of big sporting events, it will also be utilized. So hindi siya maging sa nagigbalak exclusive use. Sa number 7, pamunuan sa Bacolod City Police Office liwat nga nagapanawagan sang amendment sa CCTV Ordinance sang syudad para mas mapabaskog pang kampanya kontra kriminalidad. Nakasaad sa CCTV Ordinance ng Bacolod ang pag-obligar sa mga dalagko nga mga commercial establishment nga mag-install sang dekalidad nga mga closed-circuit television camera o kung CCTV kabahin sang pagpasanyog sang kampanya kontra kriminalidad. 2020 sang naduso sa konseho ang pagligwat sang natukod nga ordinansa. Pero karon liwat nga nagapanawagan si Bacolod City Police Office Director Police Colonel Joresti Coronica nga ma-amend ang pagsulundan kag ilakip ini sa mga requirements sa mga business establishment kasubong sa mga magagmay nga baligyan. Ini sa tuyo nga makabulig sa kampanya kontra kriminalidad. Magluwas sa mga commercial establishment, ginaduso man sang BCPO upod sa DRMO ang duga nga installation sa mga CCTV camera sa mga pampubliko nga lugar kabayan sang tikang para mapalig-on pa ang emergency response sa natungdan nga mga ahensya. Sa number 3, 3.4 million pesos nga balor sang shabu na recover sa Dumaguete City. Arestado si Patricio Danag, 54 anyos sa bypass operation sang Dumaguete City Drug Enforcement Unit sa Purok Bugnawon 1, Barangay Hunob, Dumaguete City kahapon sang hapon. Nakuha sa mga otoridad sa suspitsado ang 22 ka mga packs sang suspected shabu nga nagabugat sang 500 grams kag nagabalor sa 3.4 million pesos. Ang suspect ang detained karon sa Dumaguete PNP kag mga pangatubang sang kaso angod sa paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Sa number 5, lalaki patay sa pagpaniro sa Silay City, Caina sang aga. Napatay si Domingo Superficial, 53 anyos, matapos naging tiro sang wala makilalan nga persona sa Phase 3 sang Buena Vista Subdivision sa Barangay Ginhalaran sa Silay City, Caina sang aga. Sunod kay Police Major Rhea Sara Villanueva, Deputy Chief sang Silay City PNP, nagapungkong biktima sa iya nga e-bike sa guwa sang iya nga balay sang ginlabyan sang duha ka mga lalaki nga nagaangkasanay sa motorsiklo. Gintiro sa makapila ka beses ang biktima kag giningagaw pa dala sa ospital pero napatay. Sunod sa PNP may himo may kangtanan sa trabaho sang biktima bilang caretaker sang taxi business ang rason sa pagpatay sa iya. Pero ila pa ginapadalman ang kaso para makilala ang sa likod sa nagluntad nga pagpaniro. Sa number 4, traktora ang nahulog sa pangpang sa Barangay Granada sa Bacolod. Driver napilpilan, patay. Napatay si Mario Tandog, 59 anyos, sang mapilpilan sa iya ginamaneho nga traktora na nahulog sa pangpang sa Hacienda Loygoy 2 sakop sa Barangay Granada sa Bacolod, Caina sang aga. Kaupod sang biktima sanday Rene Sauci kag Erwin Martinez nga nagapanghakot sang higko sang baka. Sunod sa mga residente sa lugar, makarga kuntani isang higko sang baka nga ginahimo compost ang tatlo padulong sa trailer nga nagaangot sa traktora. Nagriktang traktora sa pangpang kag nahulog. Nakaingagaw lumpat gikan sa trailer samtang si Sauce naman ang nagtabog. Samtang si Tandog ang napilpilan sang manebela sang traktora sa dughan
nagintunaan sang iya kamatayon. Mga 3 ka oras antes nakuha sa mga rescuers ang lawas ni Tandong. Sa number 3, Task Force Spaghetti Wires natalana nga magasapol upod sa mga telcos para sa public hearing sang underground cabling roadmap. Kapin sa 700 kilos na ang nakolekta nga kadamuon sa mga spaghetti wires o kung mga nagalinambod kag nagalaylay nga linya sang kable sa mga poste ang nakuha sang katapo sang Task Force Spaghetti Wire sumugod nga nagresume ang ila operation sa Dalan Lacson sang nagligad nga simana. Sa pag-convene sang katapos ang task force upod kay Mayor Albi Benitez na istoryahan ang pagpatuman sang 4-day work week sa downtown area kaupod ang mga personnel sang telecommunications company. Nalakip sa prioridad sang alkalde ang malimpyuhan ang mga dalanon sa spaghetti wires nga masaming ginahalinan sang disgrasya kag makabig nga eyesore. Sini nga bulan ginapaabot ang pagpatigayon sang public hearing kaupod sa mga opisyal kag tiglawa sa mga telcos para ma-present ang underground cabling roadmap sang syudad. Pagi sa ginadihon nga ordinansa, iga-require ang mga telco nga magpatuman sang underground cabling system agud masolusyonan ang problema sa spaghetti wires. Sa number 2, may 3 ka mga barangay sa Banwa sang Lacasillana kag isa ka sityo sa Canlaon City ang nag-report sang manipis nga ashfall. Suno kay John Diasis, ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer sang Lacasillana, wala labot sa ashfall, may napanimahuan man nga asupre sa natungdan nga mga lugar. Suno kay Diasis, ila ginapahanumdom ang publiko nga magamit sang face mask bilang proteksyon labi na nga ang mga maedad kag may mga respiratory nga masakit. Ang barangay Kabakungan, Kabagnaan kag Biak na Bato suno sa iya ang nag-report na kahapon sa manipis nga ashfall. Subong wala naman bangod ang direksyon sang hangin padulong na sa east suno sa iya. Ginsini naman ni Marie Andeline Quintia, ang resident volcanologist sa Canlaon Observatory sa La Carlota, nga ang sitio Upper Pantao sa Barangay Pula sa Canlaon City ang nag-report man sang ashfall mga 7:30 kaina sang aga. Sa November 6 nga PHIVOLCS monitoring, may 2,066 ka tonelada ang sulfur dioxide flux. Nagdubo man pero mataas sa gihapon kung ipaanggid sa baseline sini nga 300 tons. Ginsiling naman ni Doktora Girlie Pinongan nga sila ang sa November 5 nga sa ilang monitoring sa November 5 wala pa man sang may nag-report nga mga mayara sang respiratory related illness sa mga lugar nga nalakip sa bulkan Canlaon. Gapon namin na mag-mass sila, especially kung sige-sige paghapon ang pagbugas ng mga ashes kanang gabot sa community bala. May reports na do na increased respiratory. Wala pa man. Whereas ang dito nga area, no? Do kabalo naman sila kung paano mag-prevent. Kailangan pag-protect man sa ila nga self man dito, no? So may mga mask man nga ginapang man sa ila. Kung hindi available ang mga mask nga ginapanghatag, no? So, pwede man clean cloth lang para cover sa ila yan. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw, Vendors Plaza sa Bacolod ginapangahuyan. Mga kabilya kag panid sang sin ginpangkawat bisan nakudalan na. Yari ang report. Sa sining nga video, makita ining wala makilalan nga lalaki nga nagasaka sa kudal sang Vendors Plaza sa reclamation area. Samtang ginalagari ang steel truss nga ginapatihan ginkakas gikan sa merkado. Nabalaka si City Legal Officer Romeo Carlos Ting Jr. kay wala pa nasuguran ang demolisyon pero halos na amat-amata na pangawat ang mga kabilya kag atop sang merkado. Gani magasapol siya kay Poso Head Retired Police General Primitivo Tabuhara agud matagaan na tensyon ang kaso sang kinawatay nga nagaluntad bisan kun adlaw. Sadtuanay, nagtala na sang personnel ang Poso para mapasiguro ang ginpatuman nga clearing operation sa mga natukod nga illegal structures sa sulod sang merkado.
Istoryahan ko na sa Puso, ang head sa Puso si General Tabuara kung paabutangan daw kay may mga video man na may mga tao na tong kapang hakot to sa mga materials dito sa Vendors Plaza. Ang Vendors Plaza ang kabahin sa IGA Develop sa SM Prime Holdings Incorporated paagi sa lease agreement sa Bacolod, LGU. Gina-assess pa sa Commission on Audit ang waste values ng government infrastructure antes ini iga-demolish. Ulat ko sa report sang Puso kung sino ang kay tapnaon na daan ang base mo pa na nila na way pa sang kuwada ang ni evaluate sang kuwada ang waste materials. Nalakip sa ginapaabot nga iga-demolish sa 3-hectare property nga ginaparkilahan sang syudad ang Manukan Country, Bay Center kagaban pa nga mga government buildings sa reclamation area. Kag sa Good Vibes, kabahin sa mga atraksyon sa tuigan nga 5 de Nobyembre celebration ang Fancy Drill Competition sa Bago City. Diri nakilala ang Enriqueta Montilla de Esteban Memorial High School sa Banwa, Sampolo Pandan nga makawalo na ka beses nga nagkampiyon sa tuigan nga kompetisyon. Yari ang report. Bisan nagatagiti ang init, nagdag sa mga tumalanaw sa dalanon sa Bago City para saksihan ang tuigan nga Invitational Fancy Drill Competition nga kabahina sa pagdumdum sang 126 5 de Nobyembre kahapon. 7 tanan ka mga eskwelahan gikan sa probinsya ang nagkumpit sa street kag arena fancy drill competition. Pero sa ikawalo na ka beses, nangin madinalagon ang Enriqueta Montilla de Esteban Memorial High School sa Pulo Pandan. Enriqueta Montilla de Esteban Memorial High School. Sila man ang napili Best in Street Performance, Best in Uniform kag Most Disciplined Unit. We would like to instill the universal values that are even relevant today. Our forefathers had courage in their hearts, were brave enough to weather the storm. Nangin first runner-up naman ang Lopez Haina National High School sa Murcia kag second runner-up ang Murcia National High School nga first time nagpasakop sa kompetisyon. Nagbato naman sang special awards ang STI West Negros University para sa Best Platoon Leader, Best in Production Number kag Best Narration. Kag sa liwatan test kita magtakop, nagapasalamat kita sa aton mga live viewers sa Facebook, kay Sir Angelo Dulman, kay Jason De La Cruz, si Lynn Binyalon, nagapa-shoutout kay mama niya, si Ma'am Rosario, kag sa magulang niya nga si Superio Roslyn, si Sir Ray Tinosan, subuman kay Ma'am Cynthia Locsin, si Sir Nene Grande, nagalantaw sa aton live, kabayo, okay kamuda sa may integrated farm sang Barangay Inulingan, sa Moises Padilla. Kag kay Mirna Clavel sang Binalbagan. Subong man sa aton yung mga YouTube viewers mayong hapon kay Sir Randy Lagsak, Leo Valdez, kag Riboy Pareñas. Kag umuyad to ang aton top stories of the day, tubtubwas. Ako si Nico Dalfin.